Natalana ang hiwato ng kasal sa popstar nga si Taylor Swift kag NFL star Travis Kelce sa Hunyo tuig 2026 suno sa report sang The New York Post. Suno sa report, nakaschedule ang ila kasal sa Hunyo 13, 2026 sa Ocean House sa Watch Hill, Rhode Island. Dugang pangapahayag si Taylor nagbayad sa dako nga kantidad para kaslon sa mga venue kag pitsa agud makuha nilang reservation para sa ila espesyal nga adlaw. Nagsugod ang love story sang duha sang Hulyo 2023 sang nagperform si Taylor sa Arrowhead Stadium sa Kansas City, home court sang team ni Travis nga Kansas City Chiefs. Sang Setyembre 2023, naglaptang istorya sang nakita si Taylor nga nagatanaw sang Chiefs game upod ang iloy ni Travis nga si Kelce. Humalin sa mga tinion tubtub subong padayon nga nabuyagyag sa publikong estado sang ila relasyon. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang BTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa updated nga balita sa showbiz, makatutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si ka-K5 Kisha Marie Hanaysay para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.